Mga kabandera, malapit diri sa lugar nga ini ang puloy-an sang pamilya Reyes, kung sa diin, gin-hostage mismo sang kaugalingon nga anak, ang iya 86 anyos nga Iloy. Masubong matuod, pero may diferensya sa paminsaron ang nasambit nga hostage taker. Gin-hostage sang 47 anyos nga lalaki, ang iya 86 anyos nga Iloy sa sulod sang ila balay sa Barangay Progreso, Lapus, Iloilo City. Ginkilala ang sospek nga si Charlie, kag ang biktima naman amo ang iya kaugalingon nga Iloy nga si Maria Reyes. Sunod sa utod nga si Rene, utod sang nasabit nga sospek, alas 9 sang aga, ginumpisahan sang sospek ang pagsirado sang ila balay. Gabumba. Gabumba ka sa tubi. Sinong tao gikay na sa balay? Tatlo kami. Ikaw? Mama ka kelo. Okay. Dayon, ano ginobra niya? Paano niya ito gino-stage? Insaraya, balay, diba sila? Oo. Sa interview sang Radyo Bandera Iloilo, kay Police Major Sheila May Sangrines, spokesperson sang Iloilo City Police Office sa ICPO, ginpahayag sini nga alas 12 na sang udto sang una nga ginnegosyar ni Dr. Rebecca Gregorios, Mental Health Officer sang Lapus District. Upod si Roy Joy Baguio, ang tanod commander sang nasambit nga barangay. Yes, mama, yung ginabaig yung binangon. Sa ano ni mo man, itinatagaan na mo ni Doc nga mga bulong, ang close-up-pain ka ang tubi. Hindi gidya. O wow ka na ugat. Sunod naman kay ICPO Director Colonel Joresti Coronica. Self-inflicted naman ang naangkon nga pilas ni Charlie. Suno kay Coronica. Bangod samtang ginatayaan sinisang kutsilyo ang iya nanay, ginatayaan niya man ang iya kaugalingon sang isa pa kakutsilyo. Wala naman nakatumar sang bulong, kag wala ginhatagan sang kwarta si Charlie, rason nga naakig ini. Sa subong, padayon na pang ginabulong ang mag-Iloy sa ospital sa syudad sang Iloilo. Kagini si Kabanderang Kim Kaluyo, nagabandera sang matudtod nga serbisyo publiko, kagalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.